ang Ginoo yara sa inyo. Kagyara man sa imo. Pagbasa sang Santos nga Ebanghelyo suno kay San Mateo. Himaya sa imo o Ginoo. Amo ini ang nahanabo sang si Hesukristo na tawo. Ang iya iloy nga si Maria kalasalo na kay Jose. Pero sa wala pa sila makasal, nasapuan ni Maria nga nagabusong na siya sa gahom sang Espiritu Santo. Si Jose nga kalasalon sa iya, isa ka tawo nga matarong. Pero hindi siya luyag nga mahuyan si Maria sa mga tawo, gani gin pakamaayo niya ang pagbiya sa iya sa tago lang. Samtang ginabinagbinag ni Jose ining mga butang, ang isa ka anghel sang Ginoo nagpakita sa iya sa damgo nga nagasiling, Jose, kaliwat ni David, hindi ka magkahadlok sa pagpangasawa kay Maria, kay siya nagapanamkon paagi sa gahom sang Espiritu Santo. Mag-anak siya sang isa ka lalaki, kag pagahingalanan mo siya kay Jesus, kay magaluwas siya sang yakatawhan sa ilang mga sala. Karon ini tanan na hanabo, agud matuman ang ginhambal sang Ginoo paagi sa propeta, ang isa ka birhen magabusong kag mag-anak sang isa ka bata nga lalaki, kapag atawgon siya nga Emmanuel, unsayuron ang Dios kaupod naton. Gani sang pagmata ni Jose, gintuman niya ang ginsugo sang hel sang Ginoo, kag iya ginpangasawa si Maria. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Dayawon ka o Ginoo nga Hesukristo. Maglingkod ang tanan. Mahinigog mo akong kauturan, sa pagkamatuod lang, natak-an na ako mamati sining Ebanghelyo. Kay dapos lang, kahapon daw amuman, sunod nga adlaw amuman, isang nagligad nga tuig amuman. Huwag ka mo natak-an? Natak-an ka mo ay, no? Iban gani sa sobrang natak-an nga tulog. Huwag na nag-shut off na ang ila ears. Amuman na gihapon. Kagamuman gihapon ang sermon sang pari. Do umuamo mang gihapon. Tapos amuman ang gapungko sa tubang. Kagamuman to si Imam Padilla tumada. Do amuman diri ang madre lang absent. Ay may madre diri. Hindi kita matak-an. Kay amo ini ang ginatawag nila the greatest story ever told. Ang istorya sang Dios nga ginpadala niya iya anak nga bugtong na himo nga tawo sa Birhen Maria agud aton manluluwas. Amo ining istorya nga nagaputos sa tanan nga istorya sang aton kabuhi. Amo ini ang grand plot sang origin and providence and destiny of the world. Do amo ining istorya, do amo ini ang imo istorya, istorya na sang imo pamilya. Abi mo imo lang na istorya nga na in love ka, nang asawa ka, na manak ka, nag successful ka sa story mo, pero ang imo story is within the plot sang story sang imo pamilya. Tapos ang story sang pamilya mo, istorya na sang imo pagidiban nga pamilya, istorya na sang komunidad, istorya na sang pungsod Pilipinas, istorya ina sang Asia, istorya ina sang kalibutan. Nabi mo separado yung may istorya sa istorya sang kalibutan. Gani magmahal gani ang gasolina sa Middle East, nabi mo istorya mo hindi mapektuhan. Napektuhan istorya mo kay mamahal gasolina, mahal balaklon. Ote, istorya sang kabuhi mo, imbes nga excursion ka, di ka naka-excursion. Tungod lang nagmahal ang gasolina dito, naapektuhan ka diri. Kagang istorya sang mga politika, kag sa nagakatabo sa kalibutan, is actually parte sang istorya sang away sang Dios sa panulay. Nabinyo, ang grand story, kita lang, no? Ang away ini sang kadulum kagkasanan. Amo ina ang grand story, and therefore, agud magdaog ang Dios kontra sa panulay, kontra sa sala, kinahanglan ipadala niya iya bugtong anak nga magsulod sa aton istorya. Vaccine.
kay ti may infection kita sang trangkaso, pneumonia. Kundi may anti-pneumonia nga ibutong ang Dios. Sinuna? Si Kristo. Agud nga kun matanom niya si Kristo sa aton istorya, sa aton kabuhi, batunon naton si Kristo, magakambyo ang aton kabuhi, magasimba na kita, mangalawat na kita, mapatawad na naton isig katawo, mapasaan na naton problema, mangin maayo kita nga tawo, nagsaylo ang aton istorya, imbis nga patyon mo siya, diri ka, hindi ko na lang siya pagpatyon, imbis nga butig ka, hindi na lang ko magbutig, nagkambyo ang imo istorya, kay nagsulod ang mensahe ni Kristo sa imo kabuhi. That's why ang story ni Jesus is the greatest story ever told. Kay ang tao nga magabaton kay Kristo, sincerely kang may pagtuo, sigurado ako magakambyo ang iadalan, imbis padulong sa kalainan, mangin padulong sa kaayuhan. Gani hindi ka mo matak-an sang istorya. Ano gusto nyo nga istorya? Parte kay Maha Salvador, o parte kay ano, kay Vice Ganda, amo nang inyo nga grand story sa life ninyo. Wala ako ha, wala ako ka-insulto sa ila. May ila sina. Pero namin ko, hindi ang ila istorya, amo ang narrative sang aton story. Hindi sila magdala sang aton istorya. Tapos may istorya siya, tapos imo istorya, iangot mo sa iya, nga ma-absent ka na, kay matanaw ka lang sa ila, maamo ka na, ginguba mong imo istorya. Kay sila ang nag-define sang parameters, sang meaning sang imo story. Ah, kung tao ang ma-define sang meaning sa imo story, maguba gid imo istorya. Pero kung ang Dios ang mag-define sang imo story, iya story among mag-define sang imo story, madala ka gid sa kaayuhan kag kaluwasan. That's why mga Katoliko, wala gauntat pamati sining istorya. Kada tuig, among gihapon, si Jose nagdamgo, ginangkatuan, kamuamon eh. Kay amo inang gusto sang Dios nga pamatian naton nga istorya. Among the other stories, amo ning main story, amo ining main plot, nga hindi kagin magkalipat sa imo narrative, sa imo personal nga story. That's why kada aginaldo, ginapabati iniliwat nga story para hindi kita malipat. Sa mo ng purpose? Abin nyo galiwat-liwat lang kita, nagalakat kita. Ang akon sin example, will. Abi mo, ay, ano naman, November, December, duway-duway, January naman, malent naman kita, mamati naman kita sang pag-antos ni Kristo, ginlansang sa krus, namatay, ginlubong, nabanhaw, sunod tuig, amo naman na, amo na. Abi mo, nagaliwat-liwat lang istorya, pero sa perspective sang Dios, nagalakat ang simbahan. Tanawan nyo lang will, galibot man lang na. Kung mag-focus ka sa will, pero kung mag-focus ka sa iya journey, sa iya moving forward, balaan mo nga naga-move forward ang imo istorya, kag naga-move forward ang imo kabuhi. So hindi kita matak-an magpamati sini. Samtang ginapamatian mo ini, nagadalom ka nagadalom pagid ang kahulugan sa imo kabuhi. O kay sino istorya ang nagtukod sa mga university sa Europe? Ano nga istorya? Hindi istorya sang ibang nga tao, hindi istorya sang science, hindi istorya sang communism, hindi narrative sang feminism, hindi narrative sang environmentalist, narrative sang Dios. That's why may mga universities tungod ina sang istorya sang Dios nga nahimo nga tao. Nga di na-discovery ang mga invention nga ni universities. Mga St. Thomas, St. Agustin sang una. Ay, sino na istorya? Mga great minds. Sino sina? Istorya na tanan sang Dios. Kaya gin-penetrate nilang istorya sang Dios. O, tanawan ninyo nga may madre, nga may misyonero to, nga halad nila ila kaugalingon to sa Afrika, bayaan nila ila pamilya. Nga ano na? Bangod sang story nga nabatian nila about Jesus. Mamisyon ako, maproclaim ako sang gospel. O, nga ang mapatawad mo imoy sig katawo, abi, kung wala ka kabati sang story ni Jesus, nga nagpatawad. O, tanawan ninyo ang istorya sa mga charismatic, kag mga Diyos gugma. Tanawan ninyo kung paano sila kambiyuhon sang story ni Jesus. Tanawan ninyo kung paano kambiyuhon ang inyo bana kung makabati isang story ni Jesus. May isa ka babae, Father, paano ko kambiyuhon akong bana? Do wala nagid, pabatia siya ba isang story ni Jesus? Dala siya di sa akon o dala siya sa gasemena sa story ni Jesus?
ang story ni Jesus kung seryosohon mo magakambyo sa imo. That's why, kung ang lain ang imo story, binastos imo story, gabastos ka man. Kung ang imo story, purutanan sa ekonomiya, ekonomiya imo kabuhi. Kung ang imo story, mabatian, purutanan artista, artista imo kabuhi. Pero kung makabati ka sa story ni Jesus, spiritual, naga-spiritual man ang imo kabuhi. That's why nami gid basahon ining story, liwat-liwaton, agad ma-penetrate niya ang aton heart. Sa katapusan, kikapat na kita nga Domingo, wapat nang nagasiga dira, sana lang sa tunga, inanaya sa Christmas niya sindihan. Tikumusta ng inyo preparasyon? Importante sa Christmas, bilang inyo pari, gina-remind ko, importante sa tanan ang aton personal preparation. Ha? Nadumduman ninyo, naghalad si Cain kag si Abel sang halad. Si Abel, best atong iyagin halad. Nami-nami nga karnero, unblemish. Ginhalad niya sa Dios, ginsunog, kaginhalad sa Dios. Ang halad, meaning, i-destroy mo ang halad para mag-worship ka sa Dios. That's why, ginasunog ang halad, ginadestroy. As signs ang detachment and worship sa Dios. Si Cain, ang iya halad, mga frutas, best fruits, dalagko ng mga frutas, first class ng mga frutas ang ginhalad ni Cain. Dalagko iya repolyo kag mga sibuyas, kita kugid, kag ano, basta dalagko, ano to, basta dalagko, kanya mga langka, guru to kag kung ano da, mga mansanas o kung ano, basta mga petsaya guru, mga lagpad ang dahon, kag, basta dalagko, mga saging, mga ano da, kapayas, kag mga ahos guru, kag ano da, basta ginbutang niya to sa altar, puno iya altar. Mga best, wala insect, wala ulod, wala perfect ang iya nga ginhalad. Ahay pagkakita iya sang halad ni Abel, nunami ng iya man, tikay kay Abel iya ano mong animal ang karnero, iya prutas. Nami, nasudlan sang hisa iya tagipusoon. Balan niyo tungod may hisa tagipusoon niya. Wala tugin baton sang Dios sa iyahalad. But hambalon, nami ang offerings ni Cain, pero ang offerer, hindi takos. Wala na baton sang Dios. Sabi mo, offering ang importante. No, offerer ang importante. Pareho sila importante. Pero hindi magkalipat nga ikaw nga offerer. Takos. Kay pwede nga maghalad ka, magbulig ka, maghatag ka sang Christmas, magnami ka, magano, action, offering mo sa Dios, nami social apostolate mo. Pero ikaw mismo, bugalon, di paano nabi mabaton imuhalad. That's why sa Christmas, offerers ang importante. Kita tanan ang importante man, ang aton heart, ang aton humility, ang aton faith, ang aton hope, ang aton love sa Dios. Kumusta na? Apat na kadomingo. Kumusta na ang preparasyon? So it's not so much attendance ang aginaldo. Ay, na-perfect ko ang aginaldo. Very good na, amigid. Pero ang pamangkot, ti ikaw ya, kumusta na? Nagbuhin-buhin gawain mo nga nuda? Nga, basta nga, balaan mo na. Buhin-buhin man? Okay. O kung wala, okay. Of course, nabuhin-buhinan. Kagamuna ang importante sa Dios. Pasi wala ka sang ginapat, budlay magpatawad, tun-i. Pasi budlay ka maghangop. So, mean to say, diri sa imo nagakatabo ang Christmas. Diri sa offering. So, bindisyonan ko kamo, kabay, sa pag-abot sang Christmas.
ang aton offerings gina-offer sang preparado nga offerer. Kamo, kag ako. Kaya ako ma-offer man sang misa, kami nga pari, makumpisar man ako, ma-preparar ako para nga batunon sang Dios ang aton pangamuyo. Amen. O Dios nga mo namay, ang imo plano, ang imo istorya, ang mong nagkambyo sang kalibutan, labi na gid sa pagpadala mo sa imo bugtong nga anak. Amon ini ginabaton, amon ini ginapamatian, kang maging faithful kami sa sining grand narrative sang amon kaluwasan. Ikaw nagakabuhi ka nagahari sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen.